immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. Well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Mel, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito gid sa kagaw. Paborito dapat. Labi na akong palakaong katamis. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang ditribayo adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko ditribayo ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka-ditribayo ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong tiyan patay. May antifungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, May TC ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masabi na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion sa 4 Biotics. Gadalhay ang pag-ariya. Gasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika 4 Biotics.
ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga lanaw! Ari na ka paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil nga gatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Say, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingulang kalaman ang abyan. Mag
DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya. Aktibo gid katama. Mighty C. Mabaka mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya! Mag-Sporebiotics! Gatap na sa bacterial infection na nagatugas ang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News
News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 7:15 sa agang oras. Ginadulong sa atos kalawan sang Mighty C. Mighty C, pabasko nga alkaline nga vitamin C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Komentaryo nga patas. Kag serbisyo nga wagas. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon. Nga tandem sa aga. Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Alas 7:16 sa aga sa aton sa nga pagpangalagad. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na sa aton sa mga ka-K5 nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Today is Thursday, adlaw kita sang Huwebes. Petsa 17 sa bulan sang Oktubre 2024. Pila na lang ka mga binulan kag ginadlaw ang nabilin mga kabyanan. No, sa aton sini nga mga ka-K5, it's 69 days to go before Christmas. Magasaulog kag maga-celebrate kita sang Pasko. Kay gani sa mga ka-K5 na to, sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpalamati. I-ready na ang pamaskwa. I-ready na ang inugatag kay iyada kag kay iyado. Sa mga iyado kag iyada nga ti may mga obra trabaho, kag may kaya-kaya, ti ka mo naman natag sa inyo sini nga mga maninay kag maninoy. Alas 7:18 mga ka-K5 sa aton sini nga pagpangalagad. Diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 mga kabyanan. Ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mga suki naton sa kahanginan nga nagupudgid sa aton sini banwa nga pagpangalagad subong aga sa adlaw sang Huwebes. Sa aton sini nga mga suki nga mga vendors na nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga drivers, mamang tsuper, mga tricycle, tricycad, e-bike driver, mga toda naton nga nagapamatigid sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa aton sini nga mga K5 taxi patrollers, modernized jeepneys, traditional jeepney, bus, kag van driver. Good morning sa inyong tanan. Sa aton sini nga mga KISS, KISS, K5 Iloilo solid supporters nga nagapamati karagopodgid sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Salamat kid sa inyo sini nga pagpamati mga kabyanan diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Sa aton sini nga mga suki nga mga online netizen, mga online viewers naton diri sa K5 News FM Iloilo. Kamusta kamo tanan mga overseas Filipino workers OFW abroad? Kaya katutok and always sa pagpangalagad sa K5 News FM Iloilo. Mga damo gid salamat sa pag-like, share kag follow sa mga official social media platforms sang K5 News FM. Magkanto lang sa Facebook, i-search ang K5 News FM Iloilo
88.7. I-like, i-share, i-follow para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makapamati mga kabyanan diri sa aton sini nga pagpangalagad. Amo man sa aton sini nga YouTube channel kag sa aton sini nga official TikTok account. Alas 7:19 sa aga. Kamusta kamo tanan? Isa ka manayang aga para sa aton sini nga mga ka K5. Halong-halong gid sa may mga klase, may opisina bugtaw na. Himos na aga pa, magdigamo kag magpangapis ang klinika DTX Coffee Mix. Ang kape nga kampyon ni Dr. Ramil Itang Uy nga saragid makabulig sa aton sini nga ikaayong lawas. Ining kape nga nagapa-detoxify kag nagapanami gid sa aton sini nga digestion. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5. Kaya gani sa mga kultura naton, sa may mga estudyante da, bango na, pukawa na mga estudyante sa may mga trabaho, basi late na kamo. Alas 7:20 ng oras sa aton sini nga pagpangalagan. Iyon na nga kita magbugtaw, sugataw ng mayong adlaw nga ginhatag sang mahal nga makaako, gani yari ng aton sini nga pagpamukaw. Hoy! Pagbararangan ro kamo dyan! Kag magpararigos! Adlawon tanaron dyan! Gapanimahoron tinyo! Bugtaw! Bugtaw ron! Foro de los Pueblos. Bugtaw na mga ka K5 alas 7:21 sa aga sa aton sini nga pagpangalagad sa pangalan sang serbisyo publiko mga kabyanan. Kaming inyo upod, alagad ninyo sa kahanginan. Good morning kay Ma'am Laura Sumagaysay, Arby Latombo Rapesta, nagapamatigid, Ma'am Annalie Bahade, Maricel Baloro Casiple, and kay Ma'am Remia Panes, kay Sir Kirby Agravante, nakatutokid sa may San Enrique, Iloilo, kay Ma'am Bings PJ, Fred Pasgala, Azon Pineda, Michael Andare Menes. Good morning kay Miles Bautista, Maritalia Michelina, sa mga grupo naton dira sa may Barbasang Putotan. Good morning sa inyong tanan. Kay Arman Guay, Merna Come, sang Pasig City, Manit Pasig City, nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad. Ang oras alas 7:22 sa pangalan sa serbisyo publiko. Kaming inyo kinandanlagad ninyo sa kanginan. Ako si K5, Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia, Huwebes na October 17, 2024. Mga estudyante sa Gapon, ang aton nga pag-remind sa inyo, bango na kamudra. Maghimos na, magpaligo na, manghabon, sang DTX Beauty Soap. Kag magamit sang deodorant organic Clinica de Fresh. Although still ang siyudad sang Iloilo sa kay acting Mayor Jeffrey Ganzon nga yara sa water crisis, but temporary lang ini, but yapon na damo sa mga lugar diri nga nagaagunto, nagareklamo nga wala gid sang supply sang tubig, bisan pa nga may mga schedule nga gid pagwa ang Metro Pacific Iloilo Water, wala gyapon sang tubig. But pero sa may mga tubig da magkinot gid kag magpaligo na kamo, panghabon kamo sang DTX Beauty Soap kag para nga healthy ang lawas, kondisyon ang lawas sa pagtubang naman sa bagong adlaw. Sir Kirby Agravante, kay Ma'am Annalyn Panis Agravante, dira sa San Enrique, kay Ma'am Ging Gabunas and Sir Bert Gabunas sa Barangay San Antonio, San Enrique. Tumarka mo sang MyTC, sang D3 Bayo, kag DTX 500. Kaya sa mga taga-Pasay, ginaremind ka mo nga sa bagong adlaw may free consultation sa Pasig kag sa Kalinog branches sang klinika subong adlaw Huwebes. So kadto ka mudra mga taga Dueña, San Enrique, Dumaro Capiz, Tumalag, Cuartero, hingalitin ninyo ang free consultation. Kag sa mga mahilig magkape sa imong nga breakfast sa sining aga, Sir Samuel Servano dira sa San Pedro Haro, magpangape sang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee sa mga suki dira sa Fercy Restaurant sa Main Avenue sa Altatierra, sa Pamilya Dutilos, kay Sir M. Franco, kay Ma'am Liora, kay Ma'am Joy and the team. Magpangape na kamo sang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Good morning sa inyo. Oras alas 7:23 sa aga sa ato silibarwa nga pagpangalagad dari sa K5 News FM Iloilo 88.7. Diretso kita sa aton sini mga labing talupang donaton nga mga balita mga kabyanan. Mga pangulong dinalan nga ginadulong sa Tuscalwan sa klinika DTX 500 food supplement. Sa may mga diabetes, hypertension, sa pagtaas ng dugo, mas nagkakaangay nga mag-inom kita sa mga suplemento nga sarangin makabulig. Mga ka-K5, ang klinika DTX 500 food supplement ni Dr. Ramil Itang Uy, imo sa gin-extract ka nga mapait kabahin sang ampalaya kag banit sang tubo.
manggaranon sa antioxidants. Maginom sang Klinika DTX sa 500 food supplement mga ka-K5. Bagong aton sini mga nagapanguna nga mga pangulong dinalan, yari na yung aton sini mga importante nga pahibalo. D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Oras mga ka-KPL, 7:26 aga. Dari sa K5 News FM Iloilo. Miles Bautista, Mierna Come, Josephine Florindo Diaz nagapamatigid. Nagalanog ang K5 News FM sa may terminal sa Banwasang Putotan. Nagapamatigid ang aton sining mga tricycle drivers dira. Mga pare koy, good morning sa inyong tanan. Kamusta ang inyong pagbiyahe? Kamusta kamo? Dira sa may Putotan Terminal. Sa mga nagapanguna ng mga balita, mga kabyanan, istoryahan tani nag-viral sa social media ang pagdukol o kung pagtapungol sa isa ka himata sa isa ka delivery rider na taga Santa Barbara, mga kabyanan. Ini matapos mga ka-K5 ginapayag na nag-init ang ulo sa himata nga ni matapos nga ti maglakat ang delivery rider ay bangod nga tuman kadugay ang pagulat sini sa pagkuha o kung pag-claim sang gina-order online sang sining customer sa aton sining mga ka-K5. Di mo ang mga delivery rider, hindi na sila kapadugay kay may mga ginalagas na silang oras, mga kabyanan. Kung hindi mo na gani makuha, kung hindi maklaim sa aton sining mga ka-K5, pwede mo tawagan kay pabalikon ng delivery rider. No, sa aton sining mga ka-K5, amo ginaplat na nila ng schedule nila. Or just like for example, sa aton sining mga ka-K5, may pulo bi sila katawo nga deliveran subong adlaw. Gina-message sa nila nga daan na mga amo ni oras makadto ko da, maabot ko da. No, so dapat may tawo ikaw nga bilinan sang imo bayad, pabantayan mo ko. No, sa aton sining mga ka-K5. Di karon nagpanginit ining mata, dukol ang ining delivery rider, nakita gid man na sa kamera. Istoryahan tani karon with ka K5 Kimberly Caluyo kay nalabot sini ang rider kay ano gid man ang ginhalinan, mga kabyanan. Sino ning pangalan sang rider nga ni kag dinhi natabo, no? Sa aton sini nga mga ka K5. Alas 7:28 sa aga, ang LTFRB 6 dinatag ang ila central office ang may jurisdiction sa Grab operation. Samtang ang Association of Taxi Operators in Panay nagaulat na lang sang update sa ila petisyon batok sa Grab. Ini matapos, mga kabyanan, nga nagreklamo ang aton sining mga taxi sa sining pagdamo sang Grab operations nga ginasulod na pati ang mga highly urbanized city sa aton sining mga ka-K5 kag ang mga probinsya. No, sa aton sining mga kuturan, di ang pagpatigayon isang Grab sa aton sining mga kabyanan makabig nga kompetensya nga dako
sang mga taxi driver. Ano bala ang mga disadvantages kag advantages mga kabyanan kung magsakay ikaw sa Grab? Kag ano naman ang mga advantages kag disadvantages kung magsakay naman ikaw sa taxi? Istoryahan na karon mga kabyanan sa aton sinibarwa nga pagpanglagad diri sa K5 News FM Iloilo. Samtang sa may Saraga, kapitan patay matapos nga mabungguan kagabi sa diin isa nga barangay na tuon sa aton sini nga mga ka-K5 kag ano ang natabo gid kagabi. Waon taning mga report kag update karon kay K5 Karen Badilla. Samtang pila ka mga miyembro sang termite gang ginpang-identify naman kag pasakaan sang kaso nga robbery by use of force upon things. Ini ang kaso nga ginfile batok sa mga sospetsado sa aton sini mga kabyanan. May ginpagwa nga gallery ang Iloilo City Police Office kag mga possible nga mga pangalan kag involved sa sining pagpatigayon sang pagransak mga kabyanan sang gintinalikdan nga mga binulan dira sa may Iloilo Supermart kung sa diin ginsulod sang mga ginapahayag miyembro sang termite gang. Nagintawag ni sila nga termite gang haw kay tiga pang kot lupa gapang buho sa aton sini nga mga ka-K5 kasubong sang anay. No, amo na nga gintawag ini nga termite gang. Foro de los Pueblos. Ang oras mga kabyanan na 7:31 sa aga. Masiplatan taman karon pila ka mga balita nasyonal diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Foro de los Pueblos program. Ang oras alas 7:31 mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Standby kay ka-K5 Kim Kaluyo. Unahon tani bala mga kabyanan ining viral video sa aton sini nga mga ka-K5 sang isa ka delivery rider. No, mamukadamo kita sa mga delivery rider mo. No, diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Magambal ka gani delivery rider amo ni silang mga nagatrabaho mga kabyanan sa mga dalagko nga mga depo bala nga ginapadalan kag restakan sa mga order nyo online. Sila ni ang naga-deliver. Sila nang nagakuha dito kag i-deliver mga ka-K5 kung sino man ang customer nga nag-order. Di complete data na, may mga detalye na mga kabyanan mo, may address, may pangalan kag may contact number. So anong proseso sang isa ka delivery rider mag-deliver sila? No, tanan-tanan kamo balaan ko aware kamo kay naga-order man kamo online. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Mag-order gani kamo online, ginabutang na pangalan nyo, address, contact number. Kag balaan nyo kung pilang amount kabalaydan ninyo sa aton sini nga mga ka-K5. So may ara naman dang expected delivery day kung saan o magakontak kag maga-deliver ang rider. Mamonitor mo na mga kabyanan si mo sini nga cellphone, no? Amo na siya ang proseso dira. Now, kung ikaw balaan mo gani nga may manog-deliver ng rider, kung may laktan ikaw, hapos malang na, no? Ibilinan mo lang dang kilala mo upod mo sa balay sang imo sini nga inugbayad mga kabyanan. Ibilinan mo sang imo nga inugbayad kag ipalihog mo pakuha ang imo nga gamit. May ara man dabi mga ka-K5 Foro de los... nga mga delivery rider sa aton sini nga mga kabyanan nga yawa nakatawag kag ka busina. No, sagwa sang imo nga balay way may nagagwa sa aton sini nga mga ka-K5. No? Foro de los Pueblos. Ang tendency sina kung hindi kanila makontak, no, kag hindi kanila makitaan, malakat sila kag probably balikan nila sa sunod nga adlaw or digani sa aton sini nga mga ka-K5 ipakuha na nila sa imo sa ila sini nga main office kag didto mo na i-claim kay pagkaga lain naman ang ruta nila mo, lain naman ang ila sini nga deliveran mga ka-K5. So mo nang sistema sa pagkabalo naton sa mga delivery rider. Pero ining delivery rider ya nga aton sini banwang diskusyonan subong aga, nag-viral ni sa social media matapos kay post ang video nga makita nga ginatapungol, ginadukol sang himata sang iya sini nga customer matapos sa banwa nga timaghalin kag maglakat kay kadugay-dugay saya kuno atubangon kag baydan, no, sa aton sini nga mga ka-K5. Ibaloon tani ang mga rasones kay ka-K5 Kimberly Kaluyo. Ka-K5 Kim sa report, please stand by. K5 News FM.
Kampiyon Report. Kaki-5 Ray, Kaki-5 Ted, nagasakit gidang buot sang sining delivery rider nga si Alex Leonora Jr. Kaki-5 Ray. Kay amo ni bala ang natabo sa iya nga mabalya nga do amo lang dali bayang panulok sa ilaya nga mga delivery rider Kaki-5 Ray, especially sang matabo ini sang October 14. Sang Lunes ining adlaw dira sa may area ya sang San Sebastian no, dira sa may banwa sang Santa Barbara Kaki-5 Ray. Bali nag-deliver ini siya sang sining parcel dira no sa kay ang pag-iyagin ni Kaki-5 Ray ining si Casey ang member sang LGBTQ. Bali during that time do ara sa CR no ang ining tag-iyagid sang parcel o kunang customer. That is why nga ginhambalan ko no ining si Leonora o kun ang rider nga maghulat kuno anay o galing kay ang ang paghulat ya mga around 8 to 10 minutes na kuno sa banta ni rider o kuning ni Alex Leonora Jr. Kaki-5 Ray. That is why nga nagdalikat siya bala deliver sang iba nga mga parcel within sa amo man nga area Kaki-5 Ray. O galing sang nakitaan ini siya sang sining probably mata ni no sang customer o kun tag-iyagid ya sang parcel nagasinggitan ini siya kag dugin turasok na balang ining rider kun nga nag-alin siya kay ginambalan man siya kuno yang maghulat o galing on the part naman sang rider Kaki-5 Ray according di sa iya nga sa ilaya nga mga delivery rider time is gold Kaki-5 Ray kay may quota na sila or may number of parcels na kinahanglan deliver sa particular nga tiyempo Kaki-5 Ray sa mo na nga according sa iya nga nagdalikat lang man siya kontani na mag-deliver sa iban nga parcel. O galing kay tawag na wala na namian ang pero nakita siya, di ba nagdalikat siya, nag-order pang-deliver to sanay tapos ano pag libot-libot, di nakita sa siyang mata, gintawag siya, amo na? Yes, Kaki-5 Ray, kay do nagbalik. Tapos gipapunduhan siya, gipapunduhan siya. Kaya nagasinggitan na ining lalaki. Pero ining rider, may tuyo man tani nga balikan pa ang ining customer? Yes, Kaki-5 Ray. Kaya actually kay duwaya na ni ganing deliver sa same nga customer Kaki-5 Ray dira sa may area Kaki-5 Ray. Ano nga barangay ni? Sakop? San Sebastian Kaki-5 Ray. Safety proper no? Sa Santa Barbara Kaki-5 Ray. San Sebastian, Santa Barbara gali ni. Yes, Kaki-5 Ray. Ang lalang rider taga Santa Barbara man no? According sa iya, kaya pamangkot natin, do within Iloilo City siya, diri sa may Iloilo City, Gatiner, Kaki-5 Ray. Galing during that time, do nag-deliver siya dira sa may outside Santa Barbara. City? Outside city. Ang iya, siniya nga, ang ila siniya kumpanya, do to go, Kaki-5 Ray, no? Nga delivery, tawag nga. So, amo na, according ya sa side naman, makitaan sa video, gado na supladuhan, kuno ya ang tag-iya sang parcel kag ining lalaki nga nanumbag sa iya. That is why nga tawag na amo to naglabot sa atensyon kag to dumay nagpamuyayaw pag ganit dito sa video Kaki-5 Ray. Tapos makitaan to blang tawag na dugin sakit siya no or dugin according to ya sa rider din sumbag siya. Pero amo man niyang ginapanginwala sang piyak nga kampo Kaki-5 Ray according sa ila dugin tapi lang kuno Kaki-5 Ray tika makitaan galing sa video. Ilan tawon tang video Kaki-5 ka Kim ipa-play nato ng video subong partis maka-comment kag maka-judge man ang aton sining mga online na viewers no lan tawon jud ko gintapi lang isa no alilin sa umpisa Kaki-5 Paul i-play tang video. Ay sound. What? Ano na pailit mo? Damo ko delivery ro. Hindi ka kulat, sila malang ang madali lang. Ilang minuto ulat ko. Ilang minuto ulat mo? Kuya. Ay, buman ka deliver na tan. Babayin nyo na tan. Hindi nga, gawin ko. Hindi ka magbinastos to. Kay gabayan. Babayin na ba na, Jet? Damo, delivery ko galang nga. Gawin na tayo oras nung bago mo yun. Ilang balang ka kanin, no? Ay, pasnan! Para, yun, to. Ano na? Tinyo nga ba ita na dyan kung hindi ka na ma-deliver? Ano ba? Nung bago mo. Ito ka ba kisumbag, ha? Uy, ano to mo, sir? Gila mo ka lang karana. Jay, matana mo. Si Jay, ako na di andi ka pa pala. Tulong ko ma-report mo dito. Ako ka kami nga. Ikaw, lagas ng oras mo ba? Ano ba? Bisa ka ni. Ba't ang kuman? Sino ba ito? Kanya ko ito yaw? Sino nagpatupa
Gusto mong laki to? Wala na ba to? Pala? Ang gwapo na sakit na igo na ito diyo. Amara na. Kasuplado man abi. Gwapo kita mo ngayon isa mag-prior. Hindi naman report kami kanino to. Oo, hindi na pa-prior. Report ka lang namin. Huwag ka isip mo. Buhay mo kasi nilagas ko oras. Nakikita mo ito pilang minuto. Lahat ito dahil nalagas mo ito oras. Libereta mo. Sa CR pa ko. Wala mo nga lang. Tingnan mo pa ito patong isa eh ma. Patupaan niyo kuya mama. Ano nga mama? Nakapasensya mo. Ma'am. Adi lang mo mag-aw. Susunod. Hindi ka makamumparan. Damo ako. Sige. So amo na ang insidente kay 5 Ray kay 5 Ted. Di amo na yung hugot yung gila panginwala sang tiyak nga kampo nga gin sumbag. Pero doon makita gid sa video nga doon na gintapungol gid sa diskilid dapito. Doon sa tangko may persa eh. Tapos ang gina-claim to nila nga balto sang ano to do customer gid atong customer. Waya matug na tolerate ang nagsumbag ever do gamba sa rider nga lubi kay do ka suplado sa imo mo, no? Ano gid man kunong natabo according sa rider aw? Nagsabtanay pa sila aw, nagginambala niya pa anti sa maglakat ng lisensya sa malakat na kusera kay kadugay sinyo do man na. Actually, kaki 5 Ray, according sa iya, do wala man ko sa amo ng insidente kaki 5 Ray. Bali do lakat lang yun siya kaki 5 Ray. Kaya syempre, tawag na, dugay mga 5 to 10 minutes kaki 5 Ray. Dugay na para sa ila. Aton yan, kung kaysa may mga parcel kita diri ginapabayda naton sa upon naton. Upon para hindi bala magulat, dugay kaki 5 Ray ang rider. So, amo na, no, tawag na, despite ang balya kaya kung para sa ila may lapses man gid ang rider according sa rider kaya wala gid sila right nga manakit kay 5 Ray kasi syempre gasulay na sila sa ulan, gasulay na sila sa init para lang ma-deliver ang mga parcel kay 5 Ray. Pero according sa sining sa piyak ka kampo kay 5 Ray nga ang ila siniya nga allegation nga wala ko no bla prior nag-inform ang ining rider or wala bla nag-send sang message na ma-deliver ang ila siniya nga parcel. Pero usually abi kay 5 Ray sa aton nga mga notification sa aton nga mga online apps nga na kay 5 Ray nakabutang na mo nga your delivery is nakagwa na sa ila siniya nga opisina nga set to deliver na kay 5 Ray. Please prepare tomorrow at I think advanced na kaning message sila mo. No, gabi pa lang nag-message na sila nga ammunition and so forth, tapos do 30 minutes or 1 hour before sila mag-deliver. Ang punto malang dila dabi, tagsa-tagsa sa aton may obligasyon mo. Ikaw nga customer, may obligasyon man ikaw nga preparar sa imo inog bayad. And even gani ginatawagan ka na mo nga ma'am sir, ingi mo balaydan sir, ma'am is 350 pesos. Pila imo bill ma'am? Para mapreparar ko nga konsensilyo. Daw mo na bla kaki 5 Karen, kaki 5 Kim, kay ang mga driver naton may mga certain time na sila kag kota nga ginalagas man mo. Kaki 5 Kim. Amo gid kay 5 rate amo na according niya sa tag-iya gid sa parcel do kinanglanon niya kay actually na nagkadto ni siya sa Manila kay 5 rate do kinanglanon niya para sa flight niya kay subong tawag na nakulbaan ko no yang tiyak nga kampo nga amo na nga do ginpagwa ko no nga sila kuno ya ang tawag na ang nang agrabyado kuno ya sa rider kay 5 Ray kay di ba ano to ang customer to nasa CR pa. Di way gid siya himata da sa gwa nga paliugon nga kamo i-claim nyo to anay kamo to anay bayad. Sakto gid kay 5 Ray kay kung kaysa di ba pwede natabunan o kung pwede tudlo nga dira ang dinadamo man sila dami tani ko way sila upod. Nga way sa liugon. Di ka na mo damo to sila. Nagalagwa na sila sa naglaga sila sa rider, nagwa na sila sa naglagas sila sa rider. Kadamo to siya ara man tong customer nga si Casey, ara man tong nagtapungol. Ngabi si Casey to nga nagariya to sa sulod si Arto kaya bala niya tanay nga tinong. Oto, ilihog ko danayo aring bayado, kuada sa wallet ko. Lihog ko danay sa rider kay basi maglakat na mamuga dali na sila. Kay usually kung pala order ka bala online, no? Common sense na balaan mo na ning rider ni ga ano na nimo ga dali ni sila mo. No, di ba? Kaki 5 Kim, kung pala order ka online. May kota, bisa na kasi 5 Ray nga in a specific time no dapat amo na nga mga parcel na ano mo na distribute mo kay 5 Ray. Di pila lang man na gani ay lada kay 5 Ray. According sa mga naga-comment gani iban kuno tag 15 lang, tag 25, tag 20 man na sa per parcel kay 5 Ray tapos amo pa na bala matabo sa ila.
Si Ted ni way nagap-order ko online. No? Order ko kwan pagkaon. Lain man na yung order ya ang may ara niya nga mga ano ni delivery food rider gid sila bla. Do mga Pero usually ka kwan may yung mga message sa before, ng mga a day before or gani an hour before. Pero ti dapat sinang ginimo niya sang nanapongol ni husto. Consider ka man ni sa ila kaya initanan ni sila kag ti drama man ng ila nga plang ambuyan ano pila gidabi kitaon nila sina men istorya kita sa nasang naliga nga balnya sir dali kami sina kay gusto man na nila nga makadamo sila mo and may komisyon nila sila may komisyon na sila mo so self control singgitan niya isang tao to hindi ako yung dito yosto ginimo niya kung may sala man na iya kun may noti sorry na tapos patupan mo tapos ang sakit pa gina kay gakwan nga ano may helmet to galagtok to eh. Ang bouncing bala sa helmet ta kay 5 Kim. Sakit na mo. Pero sa ila side nga may ara na ganit diri may ari ganit diri nga sa ano dumduman ko sa una sa fast food pa ko gatrabaho. Ang sika may tatay isang politiko dito sa una bla. Nga nampa to sang delivery rider sang Chicken Joy. Ba't dumduman mo na kay 510? Kung nagurang mo dog, ay na. Ging tampa ang delivery rider siyang... ood. Oo. Duman mo? Oo. Ang tatay ang politiko bla, nag-resign bla. Patay na to? Oo. Tiging tampa, ang delivery rider siyang delivery kay kulang lang to mo. Miss out bla. Sa aton sini nga mga ka-K5 no. Mo man sang naniro to sa governor's office so daan pa nga Capitol bla. Tiniroy parinte niya. Sulod mismo sa governor's office kapungko. Amo na siya ka-K5 Kim kisa ang risgo man sa mga delivery rider bala. Mamukapoy naman ni sila mo imagineon mo bla nga magpainit sila da. Sila ka mga balay ng delibera nila painit sila da. Anto sila da sang init no. Sa aton sini nga mga ka-K5 tapos why kita kabalo kay basi bala siyempre kung ma-delay sa isaya ka deliveran kag tapos yawan to hulat ang inex nga deliveran nga gin-message siya na mga akig man to mo. For example bi ako ginambala niya ko nga sir 8 alas 8 sa aga amo nang akon nga pag-abot da. O sa example bi mabako sige kay may laktan pa ko by 8:30 Awlaton ta kadiya. Ti karon kay na delay sa dito sa isaya ka deliveran why na kami magsugatay. Ma-delay sabi mga 8:30 pass na siya makalabay, ti mahalin ko, malakat ko, why ko siyang alihugon siyang akon, sini nga bayad, mga muna blang nga senaryo ka kay 5 Kim, nga sa adlaw-adlaw nga tanan nga ginobra sa mga delivery rider, expected ka gid-anticipate na nila ang mga muna nga senaryo mo. So that is why nga dapat ko ikaw yung customer, mangin responsable ka man, kung anong ginoras ginambasi mo. No, ka kay 5 Kim? Amo gid kay Fibre. Usually may araman na cases kay Fibre. For example, usually gahalin or may ubra ang deliveran sang parcel. Nagabili na da sila sang basket nga gamay sa ilang gate kay Fibre, na sabit sa ilang gate kay Fibre. Para dira lang ibutang ang parcel kagara naman ang bayad. O kon may ara man niya nga nagabayad na daan bala online kay Fibre. Para in kaso nga man-deliver, wala na sang sulokton. Ibutang man lang dira ang parcel. Sakto ni nga bali Ma'am Azon Pineda Ang bali Ma'am Azon Pineda. Ako gani kung may mag-deliver sa mga kabataan ko, ginambalan ko sila nga pamahawi ninyo or dugangin nyo, tagain nyo sang pamahaw. O kung dire kisa sa babaw bla sa estasyon, ti 4th floor ning estasyon ta, ti banda gina pasaka pang delivery rider. Abang magsaka di kisa ginapo-apo, no? Pero ti kisa kita taman nga ginapainom, ginapabangkot na kung nauhaw sa pimnon ta tubig, gaan ka sang pamakal da soft drinks. No, sa aton sini nga mga ka-K5, bebo kisa maluoy ka man sitwasyon sa driver mo. Ka-K5 ba Kim? Sakto gid kay Fibre. Ti amo na nga maatubangay sila sa Domingo kay Fibre. According diri may mga initial information na ang ining tag-iyasang parcel tawag na isaman sila ya sa nagpasumon man sa sining rider kay Fibre. Kay according ni sa ilang side ko na damo ko na baton yung mga harsh nga comment nga nagaapekto sa ilang mental health kag luyag mismo no sang pamilya o kon ining sa piyak nga kampo nga ipa-delete ang mga video kay nagakaapektuhan kunong ila siniya nga mental health ka kay 5 Ray. Amo ni blang ginambal nga mga consequences ang sala mo nga ginobra ka kay 5 Kim no.
pwede malang to tani nga may istorya ang delivery rider, ginparahan nyo, kay total nagbalik man naglabay man da kay 5 Kim, no? Hindi man na maglabay da kung why sa plano nga i-deliver liwat ang imo sini nga pang ila sini nga parcel, kay 5 Kim. Sakto gid ka kay 5 rate amo na Sa Domingo nga adlaw sila matubangay dire sa barangay Sebastian sa may Santa Barbara ka kay 5 ray. Oo, te amo na nga tawag na according sa rider wala man siya nakulbaan kung ano man ang balon niya sang. Pero kung ako sa rider, paupod siya kung magkadto sa barangay magpasitol mo pangayaw sa mo hindi sa taga dira, taga city siya. No, dapat may upod gid siya kung magkadto sa dira. Sakto gid ka kay 5 ray kay teritoryo daan nila ka kay 5 ray kag damo sila da mga kaparyentihan diba si magdinaisay sila liwat o kung mag-ingat liwat ang pensyon ay ba si magpatupanay naman liwat pero according sa iya do gamay lang kuno to yang tapi kuno yang ang ginimo kuno yang sang lalaki gamay nga tapi bilang taon tabi liwat ang video be play bili liwat ka kay 5 Paul be kung gamay nga tapi be why sound okay. Ilang minuto ulat ko? Ulat mo? Kuya. Ayun nga. Ay, buman ka deliver na tanan. Papain nyo na tanan. Dito nga, dolo ko. Ha? Ano na pailat mo? Damo ko delivery siro. Hindi ka kulat. Kailan ba lang tanan lang? Ilang minuto ulat ko? Ilang minuto ulat mo? Kuya. Ayun nga. Ay, buman ka deliver na tanan. Papain nyo na tanan. Dito nga, dolo ko. Magbinastos to. Kay gabata! Papay, iri ba na jet? Gamot, libere ko nga. Gawin na ito oras. Si Certain Jet ang nagtapungol siya kay 5 Kim. Certain Jet. Yes, kay 5. Di amo tong tapi ito nga kulang na to mamumo ang delivery rider sa motorya. Mayo lang nga ni kay 5 ray kay may proof siya bala. Siyempre kung wala na siguro naka-video basi siyempre pwede na gid niya panginwala ka kay 5 ray. Siya pang may sala to rider pang may sala ko iti video. Amo na bintaha man ni sa mga rider nga may ara sila nga mga kamerabla. Kay 5 Kimberly. So amo na kay 5 ray Di kamusta way man ang ano ni siya empleyado gid sang to go o kon inablang mga third party lang blaw nga agakuha lang sila to sa mga parcel, hindi siya direkta sa to go. Rider lang sila kay 5 ray tawag na third party lang man sila kay 5 ray. May mga third party na mga muna sa bla nga gapa-register dira pero hindi sila direct empleyado sang Togo do commission based sila kay 5 Bakim. So amo na subong ang simpatiya subong sang taho kay since niya makitaan karo sa video ang simpatiya subong ara sa rider te may pila naman ka mga ginambal man niya ang sa piyak nga kampo pero subong try naton karon labuton kung ano gid ila siniya nga side ka kay 5 ray no so sini nga insidente pero na ang mga rider naton bakas na sila para sila sini nga mga pamilya kung sila may obligasyon bilang rider kita nga mga customer nga nag-order sa online, may mga obligasyon man kita nga dapat tandaan kay 5 ray. Pwede tagid may imbitaran ang pamilya to bala no? Ang involved tong customer and at the same time atong nagtapungol pamangkuton ta kung ano ang nagtulod sila nga naubra nila ato sa dry rider kag kung may tsansa nga makapangayo sila pasensya no sa publiko kag sa sining pamilya sang rider mo masakit man niyo kung sila nagka-claim sila nga nagaka-trauma sila bangod sa mga komento nga nabaton nila sa social media pero ining rider ang pamilya ni sa mga rider ni nagaka-trauma man ni kay 5 Kim kiti siyempre ang trabaho nila ni bisan sinoni nga tawo makasalamuha kag customer nga makasalamuha nila mo mayo tani kung mga customer makasalamuha nila na mamayo nga mga customer nga intindihon ikaw pero kung mga customer nga mga kasubong siniti delikado man kabuhi nila no ato yata pungol pa lang what if tabi ko may ginataklos tong armas kay napiktan tong rider damo kita sa nabalaan nga muna mo kay 5 Kim o dira sa may Robinson's Place to ho sang talikdan tong mga tinuig atong delivery rider to bla sang food panda nga nag-deliver to sang pagkaon sa staff sang bangko ngaging tongtong ya lang to ang pagkaon sa may table sang security guard nga nainit tong security guard kay nabasa ang iya sining libro to sang ang record book ito sang tawag ni sang pagkaon nga gina-deliver sang food panda rider. Tinagbaisay sila, nagpuisay sila sa nga gintiro yung delivery rider nga ni. Oh, patay. Sa ton sini nga mga ka-K5. Amo na bla.
kadelikado ni sa trabaho nila mo kung hindi nila mabalaan kag maibaluan ang batasan kag ang karakter sa mga customer nga ila sini madeliveran amo na nga kung naka-create trauma no sa inyo sa pamilya to sa mata to nga nagtapungol sa rider, mas labi na gid sa sining pamilya sang mga rider ka K5 Kimberly Kaluyo. Amo gid ka K5 rate bisan tani may lapse manabi-abi ang rider, pwede gid nila ma-report sa ginaobrahan o kung sa Tugo o kung sa review do nila ka K5 rate sa feedback nila sa ila pag baton sa ila sini nga parcel, pwede gid. Pero wala lang patup-anay ka K5 rate. Amo na gid ang hambal man diri sang delivery rider nga na sakit no sang sini nga insidente kung sa sining himata sang gindeliveran niya sang parcel ka K5 rate. Salamat ked ka K5 Kimberly Kaluyo. Report direkta sa may Santa Barbara, Iloilo. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Good morning kay Ritz Piad, nagapamatigid sa to sa nga pagpangalagad. And Azon Pineda, Mama Azon, good morning. Sir AJ Cordoba, April May Golmayo at Tadifa, nagapamati diri sa K5 News FM Iloilo. Wides Brenda Arellado Abian, Miles Bautista, Bro Miles, good morning. Dira sa may Barwas ang Putota, nagapamatigid. Sir Edgar Badbadon, pleasant morning. Ka K5 Ray, ka K5 Ted. Masakit Batyagon, abi kung ikaw ang rider, ikaw ang tapungulon, okay lang sa imo. Why ikaw balatyagon klase katawo nila lang abnormal ka nga klase katawo. Komentar ni Sir Edgar Badbadon. Foro de los Pueblos. Oras mga ka K5 alas 7:56. Mas mayo man na makuanta statement kag payag ang pamilya, at least makapatag man sila. Ang gusto mo lang naton diri kaya hindi naton gusto nga magdumtanay ni sila no. Kung mahimo pa lang mag-reconcile kag mag-ayuhay ang buot nila sa isa kag isa, mas manami no sa aton sini nga mga ka-K5, sa aton sini nga mga kuturan kag gati makatag sa nga leksyon bala sa mga nagapamati diri sa aton nga mga customer no. Tanan-tanan kita may obligasyon kita may obligasyon kita baydan, may obligasyon kita nga atubangon ang mga riders sa sakto nga oras kag tiyempo no. Hindi na naton sila pagpulaton kay kadamo na dancing ila sini nga mga transaksyones no, nga ginalagas man kay karon kung malate na sila kay commission based man lang na sila, kagamay lang ang ila madeliveran bagod na late sila sa isa ka customer, domino effect na late na sila sa mga masunod nila nga deliveran. Ang ending mapuli sila mga kabyanan nga way gid sang bitbit no nga inugbakal bugas sila sini nga primalay. Amo lang nagkasimple mga ka-K5. Nagapangabuhi sila. Consider kamo da sila aras dalan kamo gani aras balay nyo. Bagay nga pwede man natani nga ma-overlook lang blor mapaligal na to nga natrasar ka man arim lang kami di. Kung daw init-init kagit pwede man pitkan istorya pero hindi lang offensive. Imo ya physical abuse na to mo. Ambal kabi nga nagambal nagkimisimo kina. Nalang to kay atuto sa sulod kasi arga paligo. Way kabik baludan to ko din ng butang kwartaya. Ay mo na bala nga mo lang nga, sige, may delivery ka pa, din delivery mo, adiri mo lang nung sa sulod nung subdivision sa barangay, sige to, unahan na ito to, balik lang kami di. Okay, timing na pagbalik mo, tapos na sa, muna lang usually ang mga rider na, ma-deliver na sa halimbawa sa imo, diriabi sa Commission Civil. Kutom na ding area, Benedicto, palibot na di. Palibot na, kay nagligad, may araman na nga nag-deliver, na ganyan motor, kuhan ganyan itong iya, ganyan L300, ni Storiat, na nagkapamati ni sa K5. Ang bago sa rin mga delivery niya sir within the ring area, entire stretch. So, consider ka kung ikaw ang nag-order nga pag notice sa imo, guwa ka dayon ka kung malang alang, sige balikin lang ko di kay diri ka malang area mo. Kaya hindi malang ikaw yung serbisyohan nila mo. And inaya may konsekwensya kung pinabayaan mo na yati, claim mo na lang dito sa ilang office the next day. Pero ang bagay nga pasakiton mong tao, hindi na nosto, or gani singgitan or pwede tumambal nga ti sa to do galalain makami sa imo nga naglakat ka dayon inanay nga paghambal. And that to sa sa rider to reklamo ka sir, hindi ka mag give him a lesson. Ang aton diriya way tag na personal ining si Jet nga ini, pero sa kapitan dira sa barangay San Sebastian Santa Barbara kag mismo sa mga local officials intervene ako mas sitwasyon kay kuluya ni viral niyo bilog ang kalibutan ni nga ining mga huy puloy bla sa sosyedad, mga huy puloy bot singon sila ining mga janitor, ining mga aras dalom bla, mga gwardya, sika driver,
tratuha sila bla nga maayo bla kay ang pagbalik nila maayo man na. Tiya tuto napungol mo gagamit pa sang dan helmet. Kundi nag-igo pa ito sagang niya. Way kay mo bla tsagon. Baylo abe. O ikaw abing suksok sang helmet, ikaw suksok ka sakay sa motor. Tapungulon ka. Wala ito sa bato simo kay tika sakay sa motor mo ano pagbabalo sa simo. Nagapangabuhi na sila pila man lang na ila makuha man. Gapatial sa init, batas ang ulan, yabok, kapoy. Para lang matungdan man ang kinanglanon sa pamilya nila tapos sakiton mo. Ito na Ma'am April Joy Caterina Florentino, amo na ganiyang balaton kay nga pwede man lang na siya matabunan. O galing kay di wala kitakbalo. In fairness man, hindi man naton gusto pangunahan ang circumstansya kung giman to natabo kag rason nila sa pamilya, but ang bottom line ng diri nga hindi tani maglabot sa punto nga muna, no? Intindihon nyo kiti rider na mo. Sa aton sini nga mga K5, no? Kag number 1, way man nakabalo nga way kamunog bayad, way man nakabalo nga nag-CR tong customer, no? Sa aton sini nga mga K5. So amo na bla sa aton sini nga mga kuturan, may responsibilidad ang mga customer nga dapat tumanon sa mga rider, may responsibilidad ang mga rider nga dapat tumanon sa customer. Kag-isipon nyo kamo nga customer gulat lang kamo dira. Ang delivery rider pila ka customer ang nagahulat sa iya. No? Sa aton sini nga mga K5, alas 8 in punto sa aton sini barwa nga pagpangalaga diri sa K5 News FM Iloilo. Oras, ginadulong sa Tuscarawan sang Klinika DTX Coffee Mix. May kapi ka na nagka-detox ka pa. Ang kapi nga kampiyon ni Dr. Ramil Itang Uy. Sa mga ka-K5 naton, no? Inom kag magbakal sa mga product center ni Dr. Ramil Itang Uy sang Klinika DTX Coffee Mix. Sa mga kabiyanan naton, sa liwat, sa aton sining mga ka-K5, para nga magbakal sa mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy, kag magpakonsulta sang libre sa mga product center naton. Magabalik ang Foro de los Pelvos program, kag sa pagbalik naton, kung naton ang dugang reporta sang aton sining mga unit field reporters. Standby! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan nga mo na. Oo. Kaya ko mati, sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akon nga speaker sa taxi kay wala unta sang iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit subla nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. So ang na-excite gid sa ako
akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila, wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila ma'am share tayo dito ma'am mga pikita mamahaw kita gabakal sila sa mga pizza so ang K5 ga help man sa amon we're in nga mag broadcast sa isa ka namon sa liwat ako si Sheena May Pagulong Novelonio nagaobra diri sa WBTC hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang Poro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kuan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkaya utok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa estasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil di makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Union. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back the party. And together, we are the team of the story. The path towards the winner, number 1, and the legend and the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go
go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga actors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's involved to prove us to wear our hat. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya. Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung pasko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina na, kabato na ako niya. Daw, happy birthday. Sana malala ako niya na pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulok-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, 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 kampiyon! Ang kampiyon nga tandem sa aga, Ray Espeja Umalay at Ted Ojero Francia, Foro de los Pueblos. Oras sa K5 News FM Philippines, sa Philippine Standard Time, alas 8:16 sa aga. Good morning, Miles Bautista, bro. Marilo Sakibo, nagapamatid sa ato sa nga pagpangalagad sa mga nagapamatid sa may copycat sa barbershop dira sa may Parkour Ward, Putotan, Iloilo. Good morning gid sa inyong tanan. Good morning gid sa kay bro Kopi J Pahela sa Pahela family. Magpagunting ka mo dira sa may copycat sa barbershop ha. Libre na may gunting na, may libre pa nga kape. Alas 8:16 sa aga, ginatamyaw taman sa advance happy birthday. Advance happy birthday si Ma'am Helen Pareño Itukas. Ma'am Helen Pareño Itukas, advance happy birthday sa imo sa kay Ma'am Helen Pareño Itukas, no? Mas-celebrate sa birthday sa October 25. Advance happy birthday. Alin diri sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, kuwaon ta na report ni K5 Karen Badilla kay naka-standby dabi ang hepe sang Santa Barbara sang Saraga Police Station. No, sa aton sini nga mga K5 kay ti nga gawon tani, no, sa aton sini nga mga kuturan kay ti si may kapitan nga nabungguan kagabi patay dira sa may Saraga Iloilo. Sino ini nga kapitan taga diin nga barangay kag paano natabo ang ining insidente mga kabyanan. Sa report na standby si K5 Karen Badilla, live dira sa may Saraga Municipal Police Station. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray Live kita diri subong sa may Saraga Municipal Police Station kung sabihin makaupod ba naton si Police Captain Dandy Elalto, ang hepe sang Saraga Municipal Police Station, agod i-update ang natabo niya sa pagkabunggo patay sa punong barangay or barangay kapitan sang Dawis Norte kagabi. Sir, live kita subong sa K5 News FM Iloilo. Ang kaupod naton sa tiyakan niya si K5 Ray Umalay kag si K5 Ted Ojero Francia. Sir, ano subong ang inyong investigation or update sa natabo ni nga vehicular accident dito sa may barangay Dawis Norte, sir? So sa subong ang update na to, no, ang aton nga suspect subong ari paligapon sa aton nga kustodiya, and then ginulat pa ang update sang pamilya kon bala maga-file sila sang kaso sa aton nga suspetsado.
Sir, bali ano gini ang natabo kagabi, sir, nga nabungguan si Kapitan, sir? Kagabi, nag-responde kita mga around 6:40 sang kagabi, no? Ang aton nga pedestrian nasa among si Bilardo Cornel Serbolis, 58 years old, kag punong barangay ni sa sang barangay Davis Norte sa Raga Iloilo. Kag ang aton nga suspitsado mo si Richard Mangun Leado, Karigaba, 49 years old, sang barangay Sariri, Bajangan, Iloilo. Oo. Pwede diin, sir, ang direction ni Cap, sir, kag isang sadakyan nga nakabunggo siya. Bali si Kapitan, halin sa sakyak nga dalan sang ato National Highway dito sa sambit nga lugar. And then, patabok na siya sa iya nga balay sa tiyak mga kadalan. So, ang natabok, pagtabok niya, paglapos ang isa ka salakyan, nag-proceed mo sa gyapon sa pagtabok, pero wala sa kakita nga diri sa rightmost nga dalan going to Pututan, may isa pa kasalakyan nga amoy na ang utility van na pakadtuman sa Pututan. So nalabot gid si Kapitan sang side mirror kag and then ang iyang ulo among nakaigo sa may windshield na yung napad sa diversity. Dating padalagan sang salakyan, sir? Sunod sa aton nga suspect, hinay man ako nung iyang dalagan. Pero uli na nakita nga si Kapitan tabok man sa pakadto sa tiyang kadalan. So, balik pagkabunggo sa kay Cap, ano pa niya siya, sir? Nagtabog pa niya siya? Yes, no, medyo mga nagtabog si Kapitan sa pagkita natin dito sa Natabuan sa lugar sang insidente. Nakita natin itong mga 5 to 10 meters kitang natabugan ng Kapitan. Oo. Okay, 5 Ray. Ma'am ka, si Ted ni, hubog ang Kapitan, hindi? Okay, 5 Ray. Ma'am Karen, mapatihan mo kami? Yes, okay, 5. Oo. Si Cap Mulong, hubog, hindi? Oh, sir, si Cap, hubog or hindi? Based sa ating investigation, wala naman sana tension mo sa amo na itong tabok pa pagkabunggo siya din dalata dato nato dahil siya sa Iloilo Provincial Hospital sa Pututan. Pag-abot sa ito, gindiklan na sa isang aton nga tendency niya dito na rin. Pero ang area nga ginluntaran sa insidente, dulom ang area da sa may Dawes? Dulom, sir, ang area. Sa pagod, sir, na ito, no? Sa Nagmaan? May mga suga, no? Oo, pero daw amon pinada ang accidental area permit sa tri-boundary sang Pututan. Sa Bangga gini? Nulot na and talaga. Bali ang natabo ang opposite na lane sang dalan going to Iloilo, yan sa side sang Iloilo na. Oo. And then pagtabok mo di sa tiyak sa tubang di kabalay ni Kapitan, part na sa sang Saragat. Tapos mag-abante ka di gamay, boundary naman sa sang Pututan. So yung aton nga suspect dito nag-surrender sa New Lucena. Sa New Lucena. Kakipab ka rin, na-trace ni Sir Police Captain Dandy Ilalto kung diin halin si Cap. Din sa halin, antes na tabo ang insidente, may okasyon bala sa ginalinan, sa balaya bala, din sa halin? So bali si Kapitan dito halin sa opposite nga dalan going to Iloilo nga. Pero what I mean, sir, may nabala naton kung diin sa halin, I mean, kung din gid sa halin bala, din sa nga lugar halin, papuli na siya? Ayos no, papuli na sa halin man sa opposite nga dalan dira sa permi nga ginatambayan. Pero ay kamoy diya, sir, kung din sa halin, no? Kung nagparty-party siya, naginom-inom siya, or may wala, sir, wala kita recorded nga mo sinaka-report. Okay. Kaya gusto na ito ma-establish, sir, kung paano. So, may helmet man si Cap, Police Captain Ilalto, sir? Sir, si Cap bali pedestrian lang siya, no? Nagtabok lang siya halin sa tiyak na dalan. Why siya galit dala siyang motor yan, no? Wala, sir.
Wala. Kaya niya nga balay, man mismo sa kilid sang National Highway. So may do may rice mill na sa Bla, daw katong dalawat sa kabugas, na do ano manada ang lugar sang iyang balay. Okay. Sige. So, ang pamilya, sir, willing gid nga magpasaka kaso, magfile kaso ni sa suspect? Yes, pag pamangkot natin sa pamilya kagabi, gina-prepare na natin ang mga pertinent documents para sa pag-file sang kaso. Ano nga kaso ang i-file siya, sir? Yung i-file ka nga kaso, reckless imprudence resulted to homicide. Okay. Sige, sir. Kamusta, sir? Wala man sang tagiya sang ban mismo, Bla? Nakapalapit da? Yes, sir, kagabi, together sa ilang driver, upod man sila, sir, pagkatabo sang aksidente. So, pag-abi-ari man din sila, upod sang aton suspect, upod naging inupdan Manila para mag-surrender. Sige. Ang pilas kanagom ni Kapitan, sir, sa inyo pag-obserbar din ng patalya ng pilas? So, pag nantaw natin sa gabi, ang fatal gid nga iko ang sa iya gid nga ulo nga amo to siguro ang nakalampot sa may driver side na windshield sang Okay. Sige, sir. Mga nagtabog pa ni si Kapitan, mo pila pak metros tabog yan Ayos, sir, sa paglantaw natin pa kagabi, more or less mga 5 to 10 meters ang gintabogan ni Kapitan sa lugar kung di sa nabungguan kag sa dalan kung di sa natupa pagkabunggo sa iya. Wow. Medyo grabe giling impact sa iya. Yes, sir. Sige. Salamat gid Police Captain Dande Elalto, sir, sa imo sinigan natag payag diri sa K5 News FM Iloilo. Yes, sir. Thank you, man. Good morning. Thank you, sir. Ka-K5 Ray, ka-K5 said na si Police Captain Dande Elalto ang hepe sa Saraga Municipal Police Station. Yes, ka-K5 Red. Kapitan ang napatay, so check lang after sina katuantan lang sa area Palihog. Ang mabulo sa yang number 1 kagawad rule of succession kiti patay ang kapitan mo sa Rebolias Bla. Kag ano man ang mahambada sa liga chapter sa Zaraga sa natabo nga ini sa iladra nga punong barangay sa Dawis Norte. Kasi ni K5 day magwa kita gamay kidumit no signal ko sa monitor sa sulod. Babatian mo na. K5 said okay na. The rule of succession kundi patay ang kapitan mo ang rank number 1 nga kagawad ang masaka na siya as kapitan and ang nabilin dito kay may vacuum pamangkot na karon sa layuhan na lang Palihog sa dia LJ kung sino ma-determine siya na kung sino ma-fill in sang kulang naman nga seat sa barangay kagawad considering ang number 1 kagawad masaka as punong barangay kung sino siya nga sino ang personalidad niya makilala ta siya. Yes, Kapitay. Titiway man sang ko, yun sila nga ating manaliskrasya ni Kapitano. Bako mat natubog? Hindi, according kay Captain Elalto, hindi hubog ang kapitan. Pero dasig dagan ka ko na? Hindi man, hinay man ka kay 5 said, pero wala yan lang gidya na talupanggan, kiti nag-overtake ini siya. Gabi doon, gabi doon? Gabi na? Oo, mga alas 6, pasado alas 6, kay 5 said. Wala 5:20 na subong, dulom doon? Mas malaba ang gabi isang sadlaw na subong? Pag-overtake mo pagunggo, kay Cap, no? Oo, nasa gaid niya sang iyang ang side mirror niya kay 5 said. So amo to na dapat sa pedestrian lane gani, slow down na dapat mo, hindi ka na dapat mag-overtake. Tama mo lagyan na isang tawo? Why guro maglaom nga ti may samo ng oras may malabay pablaw? Oo. Kay 5 ba Karen? Yes, kaya mo to parang suspect na interview mo siya. Abi ba si pwede mo mapapalapitan to kay okay man ang signal mo nga live mo sa sulod? Oo, dali lang. I-try nato ma-desu siya kita dire ka K5 Ray. At least mapamatian ta kung anong iya sini nga statement ta kung anong natabo ba maayo ka nag-surrender man siya, way man siya nalagyo ka K5 Karen. Sige, balikantas ka K5 Karen. Dali lang din ka K5 Ray. Good morning, Gid. Ma'am Azon Pineda sa kay Ma'am Helen Pareño Itukas. Ma'am Helen Pareño Itukas, good morning, Gid.
Okay, mag-celebrate si Ma'am Helen Pareño Itukas ang iya sining birthday sa October 20. So happy birthday Ma'am Helen Pareño Itukas. Sige, K5 Karen. Sige, nagkita K5 Ray, aray, marisin siya kita siya. Sir, pwede kami ka-interview sa imo? Dahil lang, sa K5 News FM, sir. Butalas mo anong tabo? Yung mo yung talupang daan? Medyo kasual lang pa mangkot? Sir, wala mo na talupang daan si Cap, sir. Okay lang, ma-interview kami sa imo, sir. Oo. Ano ka, wala mo na talupang daan si Cap, sir. Richard Karigaba? Oo. Taga Sariri, Badyangan? Nag-blind spot ka, oo. Dati, ni sir, handa ka nga tubangon kung magpasaka sila sa kaso sa imo, sir. Oo, si sir, hindi lang siya magatag sang statement. Buhay ka doon mo sa driving, mapiragdok tuweg. Daw kaswalang daw, hindi lang interview type daw ka lang. Oo, sir, thank you. Listener naman niya siya. Listener ka man sa K5, sir? Oo, sige. Si Sir Richard? Si sir ang driver, no? Hindi siya maghatag sa statement. Ma'am, thank you. Good lang. Thank you. May trauma pa man na Ma'am Karen, sino man gusto nga madiskrasya man, no? Gipamati sa gali si ano ngalan niya, no? Richard Caribaga. Richard Caribaga, no? Richard Caribaga, 49 anyos. Mga ka-K5 sang barangay Sariri, Badyangan, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 amuning nakabunggo bala. Anong may upod pagit siya sa van niya nga ginadala? Ano na siya nga klase sang van man? Ano na siya? Delivery van? Oo, delivery van siya, ka-K5 Ray nga Isuzu bala. Ang turbo ni bala ka-K5 Ray, color puti siya. Ari naman diri gani sa kustodiya sang Saraga Municipal Police Station kasi according sa iya nga hindi sinihungod ang pagkabunggo sa kay kapitan, no? Kay na blind spot gid siya, ka-K5 Ray kag ka-K5 Ted. Sige, di ko tayo pa kadto gani ang delivery van. Going ni siya pa Pototan ang iyang direction. Away anong gina-deliver ya? Way man na specify ko anong na-deliver ya? Oo, wala ka-K5 Ray. Kay kung gabi mabaambal nato na ko nung mga gina-deliver ya bisi mga perishable bala nga mga item tiga dali nagisa mga van mo. Kung muna no sa aton sini nga mga ka-K5. Alas sa 8:32 importante daw willing sa tubangon ng kaso nga pasaka sa iya kag ang pinaka-nami lang dira sa suspect kay si Richard Caribaga kay why siya nalagyo ka-K5 Karen. Nag-surrender siya dito sa may New Lucena Police Station, no? Kaging presentar ang iya sini Kaugalingon nga may nabungguan sa nga tawo, no? Sa aton sini nga mga ka-K5 kag ti wala sang liwan si Cap Bilyardo Serboles 58 anyos sang barangay Dawis Norte Saraga ang iya sini nga nabungguan mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan. So ka-K5 Karen ipasaka ang kaso subong gid adlaw, no? K5 Ray. Subong adlaw gid pasaka kaso. Ang amo pa nang ginahulat nila ka-K5 Ray, no, kung ma-file gid ni sang case ang pamilya ni Kapitan batok ya sa driver sang tawag sang mini truck ka-K5 Ray. Wala kakadto mga pamilya ni Kap? Wala pa ka-K5 Ray kay ang sa subong ginahitso nila ang bangkay ni Kapitan. Okay, sige. Ibalon mo ko ang statement kadtuan sa barangay at total ara naman kamo dira, no? Statement sa mga barangay official sa barangay 1 nga kagawad, number 1 nga kagawad, ka-K5 Karen kag sa pamilya ni Kapitan Bilyardo Serbolyesa, no? Sa sini nga mga ka-K5. Good morning gid Sir Felix Singson nagabati gid sa may Kalumpang Molo sa K5 News FM Iloilo. Sige ka-K5 Karen, sa dugang mo na lang sining detalye to sa update to sa mga termite gang to bla. No, sa aton sining mga ka-K5 nga nagsulod to sa Iloilo Supermart. No, diri sa may haro sa aton sining mga kabyanan do na pangalanan ni sa mga sa aton sining Iloilo City Police Office ining mga pila ka mga individual nga ginpapasakaan nila sang kaso ka-K5 Karen Badilla. Sang kahapon ni sang aga ka-K5 Ray, no, ginpasaka na sang Special Investigation Task Group sang Iloilo City Police Office sa pagpanguna man ni Colonel Kim Ligada ang kasong robbery by use
of force upon things ang termite gang nga amo niya ang nagransak sa Iloilo Supermart dito sa may barangay Tabok Suba sa Haro sa tong Agosto 27. Bali sa information man diri nga nakuha naton sa K5 Ray ang ining mga suspect or ang anom ka mga suspect no ginkilala nga sanday Neil Patani, residente sa barangay Lakagay, Sagada, Mountain Province, Christopher Kizel, residente sa barangay Santo Niño, Tukuran, Zamboanga del Sur. Amo ni siya ang ginakabig nga leader gid sa grupo. Then si Bong Jacob Dulag, residente sa barangay Katingan, Besao Mountain Province. Abante Baiwes, residente sa barangay Bisao Mountain Province. Junrel Dumandos, residente sa barangay Balunay, Mid-Salit, Zamboanga del Sur. Kag si Iking Hurdan, wala ni nakabutang galing kung sa diini ang iyang address sa K5 Ray, taga K5 Ted. Pero according kay Colonel Ligada, nati hindi niya mga taga Region 6 ang ining mga suspect. Kag base man sa ina nga pag-monitor sa iniya nga grupo, kung may biktimahon sila ka K5 Ray kag K5 Ted nga business establishment, wala ni sila nagatener sa isa ka lugar nga tig-isa or tig-duha lang niya kaadlaw, kundi lawig niya nga tinion ang pagstay nila kung sa diin nagakuha sila sang balay nga pwede nila tiniran bala sa inadlaw or week nga pagtiner nila sa isa ka lugar. Kay sa amo na iya nga mga tinion ka K5 Ray kag K5 Ted, ginatun-an nila ang isa ka business establishments kung paano nila masulod, especially bala kung weak or mahina ang security sang ina iya nga negosyo ka K5 Ted kag K5 Ray. Kag base sa background sang ini nga mga suspect, anay mga trabahante ni sila sang mining firms ka K5 Ray kag K5 Ted. Amo na nga expert sila magkot-kot sang duta sa dalom ni sang duta ka K5 Ray. Amo na nga hapos para sa ila ang pagpangutkot sang duta dito ya sa may Iloilo Supermart ka K5 Ray kag K5 Ted. Kag according man diri gani sa kay Colonel Ligada nga bisan pa abi nga case cleared na ang iniya nga kaso, pero hindi pa sa gihapon makabig nga case solve ka K5 Ray kay bangod nga at large sa gihapon ang mga suspect. Okay. Pero ining mga na-identify kaging pagwabla nga mga pangalan nga na-receive naton nga information kay K5 Karen, ano? Sila ni tanan gid pangpailan kaso kung pili lang ni sila? Sila gid, anom gid sila ka K5 Ray. Pwede tani mapakita sa aton sini nga social media, sa aton sini nga live subong ang mga itsura? Yes. Pakita ta kay K5 Paul. Kag may mga pangalan ini siya kay K5 Karen, no? Una dire si Christopher Kizel. Mo ni sang head leader nila ni. Apa mangkot may naka identify ni sila para magbugat ang kaso bla mga witnesses nga amo ginitsurahan nila. Ikaduha sino ni medyo buron no? Si Hurulan. Hurulan no? Iking Hurulan. Pakaisa sang asawa sang ni Christopher Kizel. Next is driver, taga-service driver. Wala pangalan hindi wala pangalan kung sino ni siya. Wala pangalan. Pero isa man siya sa nagsulod sa Gaisano sila ito. May miyembro man dire nga may picture kita pero wala man pangalan. Then si Ari alias RJ Hurulan. Tapos ining si Mark Anthony Mingaw Hurulan, Eric Montizel Gomez, Eric Buenafe Dases, Ricardo Hurulan, puros mga Hurulan Kag may isa ka wala sang pangalan? According sa kay Colonel Ligada sa SITG, hindi ni basta-basta nga grupo ka K5 Ray kag K5 Ted ang ining termite gang, organisado gid ni sila katama. Amo na nga kung magsanambal tanabla nga kung magstay or may biktimahon sila nga business establishments, hindi lang inadlaw ang pagtener nila sa lugar kay damo na sila nga ginatun-an ka K5 Ray kung paano nila sudlon sa diin ang ilang entrance kag sa diin ang ilang nga exit points sang ina nga business establishments ka K5 Ray kag K5 Ted kag kung diin to yang area sang ina nga mall or supermarket nga wala may nagabantay sang security guard sa K5 Ray kag K5 Ted. Ma'am ka? Yes. Galing inisla mga taga Mountain Province. Kung sa ila lang kagulingon ano ni sila nang may kuan nga may
first-hand information, laban-laban sini nga may guide na sila dira or basi may tipster sa sulod nga dire ka maagi sa old building sang Iloilo Supermart tabok sa baho sa babaw de kay why na nila gamit ang malayo sa gwardya. Daw ka kay imposible patihan bala Ma'am Karen nga they're from Mountain Province tapos magsulod sila diri sa Iloilo nga masaulado nila dayon ng lugar. Mambanga dito ko masuhot sa kwan nalinto sa may flood control labay ka mo sa may ng Rica Village, labay ka mo sa Nuatay, tiltigan nyo dayon ng kwan ang old buildings ang Supermart, lapos ka mo to sa ila to nga bag-o, duyan-duyan lang ka mo. Naging posible bla, no? That means ka may tumandok, Ma'am Karen. Ang actually, ang suno iya sa ICPO, wala sila sa may na-monitor nga tiabi may empleyado dira sa sulod sang ina nga balaligyaan nga nag-tip sa iniya nga mga suspect. Kaya mo to gani ang suno bala sa kay ni kay Colonel Ligada nga wala ni sila ya nag-stay sang inadlaw lang kundi lawig niya nga tinion sa K5 Ray kag K5 Ted ang pagstay nila ya sa lugar kag dira dayon nila ginatun-an kung paano nila masulod kag kung diin sila ya maagi same man to sa natabo sa San Carlos City sa Negros Occidental. Wala mo po kono lang sila standby da guro sa Supermart pero panginhangin kon kaon sila da ka kon na garlic bread. Yes, correct. K5 Magamo ni K5 ka rin, ginakapitalan, gigila nila nilakat nila, kiti kinagla nila magtiner for several months, no? Sa isa ka lugar, para lang estudyuhan, kung ano ang pwede nila ubrahon, kung din sila pwede magagi. Butsiningo, ano man sila nag-board, ano na monitor nila, din sila nag-stay na di sila ilo, ay idea ang police na ton, kung din sila nag-stay. May ara pero wala sa aton gintumod. Basi deres tabok lang sang kuan na may ara na nga hotel da mo. Pwede man na mo nga drak lang mo kuno-kuno ka lang daya kati kuan kaya mo. Customer ka da. Pero at the same time sige imo da nga monitor bisan gabi kati ara ka na daya sa piyak mo. Posible na. Stabok lang gina may ara na da mo. Okay, before to sa nilaging sulod sa K5 Ray sa K5 Ted, may mga witnesses nimo ang aton nga ICPO kag hindi nila galing pag-i-mention kung sa diin gid nga part sang haro na kuha nila ang mga witnesses pero nakaistorya ni nila ang mga suspect dilo nagulo pa lamangkot sa ila ang suspect amo na nga natumod dayon ka K5 Ray kag ka K5 Ted. Anong pangangkot nila daw kuha pang extract ka pang kuha sa information mo na? Mga wala gin sa ton gin mention ni Colonel Ligada. Oo, wala na ginambal kay ti budlay naman bala kay ti ginakuan Manila ang safety sang mga witness nila. Amo na nga sunod sa kay Colonel Kim nga nadugayan ni ang pagpasaka nila sang kaso kay gin id-idan nila ka K5 Ray kag K5 Ted damo-damo sila sang CCTV nga gin pang tipon. Una na ginako nila nga nabudlayan sila magkuha sang witness kay ti nagapamaribad la kay ginakulbaan ti bangod nga syempre organisado ni nga grupo ang kabangga nila in kaso nga makilalaan sila ya ka K5 Ted kag ka K5 Ray. Pero ti sa subong amo na sa nahambal naton nga na-file na kahapon nga adlaw ang kaso batok niya sa anom ka miyembro sang termite gang nga ti na-identify gid nga sila ang nagsulod or nagransak sa Iloilo Supermart didto ya sa may barangay Tabok Suba sa Haro. Ang ibanding nabutang ni sa termite group or termite group Visayas termite gang amo ning si Christopher Kizel. Pero ibang ari diri why man ganin na kasuhan no ang manakasuhan lang niya mo ning day Neil Patani taga barangay Nakagay Sagada Mountain Province. Christopher Kizel mo ning group leader si Bong Jacob Dulag aban si Iwes taga Bisao Mountain Province. Junrel Domandos taga barangay Balonay Midsalip sa Monga del Sur kag si Iking Horolan no? Horolan. So ang iban sila posible pangalan why matumod ni nga may participation sila kiti ba sa ikon lain man ila operation. Pero K5 ka rin mangkot ko lang napabangkot naton sa Iloilo City Police Office nga ginambal naton nga these are the same people nga nagsulod dito sa may Gaisano City sa may San Carlos kimano K5 Karen. Yes. So naka-coordinate sila sa San Carlos Municipal Police Station dito sa may Negros Occidental if nag-collaborate ang ila sining mga informations nga nakuha kag ang mga picture nga ilaging presenta diri sa
sa Iloilo City Police Office sa K5 Karen Badilla? Kung tinalikdan, ka-K5 Ray, ka-K5 Fed, pagpatigayon bala sa press conference dito sa Police Regional Office 6, mismo si Brigadier General Jack Wangki, no, ang nag-confirm sa aton na may isa dire or pila ka mga suspects ang termite gang nga din pasakaan subong sang kaso nga suspect man dito sa pagpangransak sa San Carlos City sa Negros Occidental. Kag pari-parehas din daan ang Doble na kaso nila, doble na kaso nila ni, mga mo ni? Oh, may mga previous cases pag din sila suno sa kay Colonel Ligada nga same man sa K5 Ray at K5 Fed. Pero sa ilang monitoring subong nakagwa na ni sa Iloilo, sa province of Iloilo or sa specifically sa Panay ang ining mga grupo ngani sa base sa ilang monitoring? Amo pa na ang wala din mention sa ato ni Colonel Kim Ligada since at large pa ni ang mga suspect kag padayon ang ilayang hot pursuit operation sa K5 Ray. Taniwan na nila ani ginalawag ngalan nila ni gini plalagyo na ni. Dapat maplastar ni di ganigin pang timbrihanan nila ning mga porte bala ngayon is kunis na pwede maglabay. Oo. Kaya mo pa rin mabiktima nila mo. No, mga notorious na ni sila nga mga grupo. Botsilingon hindi lang ni koon nga nagakontento sila sa isa ka lugar, kundi nagapangayaw pag sila sa isa ka lugar para maghimo sa mga kasubong sini nga mga robbery operation na ka K5 Karen Badilla. Kung kaysa gani do sa pelikula mo lang ni makitaan mo ka K5 Karen? Kaya mo na sa ang pamangkot ni Ramon robbery ang ilang obra gapangkot-kot sila gapang sulod sa establishment and din hasta kutob ang pwede nila mobra if ever nga pagsulod nila sa isa ka establishmento may masugata sila dira nga staff di gani gwardya nga makakita sila ano ni sila mga armado man anong monitoring sa ICPO sila no basi balag kag ano man ni mga magambal kay notorious no grabe gid no mga preparado man ni sila kung once pananglitan nga may makakita ka maka-obserbar sila kag makadakop sila basi kag may mga armas man sila ka K5 Karen Badilla. Amo na bala no ano ni sila ka grabe gid ano ni sila nga klase sa mga individual no sa aton sini nga mga ka K5 and may traces bala kun din sila naglalalin ano mga kaso nila didto sila sini nga mga lugar kay ti makita naton diri kalabanan diri sa mga suspect mga kabyanan sa mga photos kay picture din nga ginapakita naton sa inyo mga mugshot nila sa presuhano kay K5 Karen. Botsilingon may mga kaso na sila previously kaya nakagwa sa presuhan? Yes, according sa kay Colonel Kim Ligada, may ari na din sila nga mga kaso na yang daan sa K5 Ray kag K5 Fed. Magluwas ni sa gin-file nila kahapon kag ang kaso dito ya sa may San Carlos City. Ang sang magluwas gani sa San Carlos City ka K5 Ray kag K5 Fed, may biktima kun pa ni sila tani mo dito sa may Bacolod City pero kay since nga na-detect dayon sang aton nga kapulisan, amo na nga wala nila na dayon ransak ang isa man ka mall dito ya sa may Bacolod City. Then natabo ni ang San Carlos City kag ang last diri sa aton sa Haro ang Iloilo Supermart. Sige. Salamat gid ka K5 Karen Badilla. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-P5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag D-sugar, sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 8:48 sa aga mga kabyanan, inom kamo Klinika D3 Bio Food Supplement. Ini ang superfood supplement ni Dr. Emil Itang Uy nga himo sa vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga sarangid makabulig sa pagpanami kag pag-ayo sa aton sini mga grabat kag ilabi na gid sa ubotrang kaso sipon, dengue virus, COVID-19 virus kag sa iban pagid sa isang virus mga ka K5. Ang Klinika D3 Bio nga mayara sa vitamin D3 kag extra virgin coconut oil ang napamatudan na sa mga eksperto nga sarangid makabulig para sa aton sini nga ikaayong lawas mga kabyanan. No, sa may mga kaginomonya TB inom kamo Klinika D3 Bio. Sa aton sini nga mga ka K5. Mabakal ini sa mga product center ni Dr. Emil Itang Uy nga napahamtang diri sa kilid sang Robinson Saro sa tupad sang St. Robert's International School.
pa-check up kamo dira sang libre sa aton sining mga kabyanan. Ang schedule naton Lunes hasta Biyernes, no? Alas 9 hasta alas 3 sa hapon. Amo man sa Pasig City branch naton dira sa may poblasyon Ilawod, Pasig City, tupad lang sang Arthur Shoes mga kabyanan. Monday to Thursday ang aton sining free consultation. Dira sa may Kalinog branch sa may Cosmart Kalinog, Sunday hasta Friday sa aton sining mga ka-K5 ang aton sinidra nga consultation alas 9 tubto alas 3 ang hapon. Kag sa Miagao branch dira sa may Orbe Street Miagao tupad sing MCR Agriventure onhan sa Miagao Public Market alas 9 tubto alas 3 ang hapon. Domingo tubtob Biyernes mga kabyanan ang free consultation sa product center ni Dr. Ramil Itang Uy. Sa mga mahilig magkape, pangape kamo sang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Do away sining mga 3-in-1 iblang damo sang kalamay taas ang sugar content kay it can cause sang diabetes. Ang diabetes makatuga ini sang multi-organ failure kung mag-igo ini sa lawas. So punggantang diabetes ganagan sa pagkaon sang sweets kag magpangape sang guilt-free nga kape DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Sa mga may ginatrangkaso bala, tumarka mo sang D3 Bio kag may TC. Sa mga ginikanan kabataan nyo bala nga nagapa-eskwelahan, iban sila ginaubog, ginasipon, basa likod nila sang balhas. Dahil sila sang extra nga bio, kag siguraduhan ganyan nakatumar sang may TC syrup for kids. Sa mga mahilig sa balanyos, inang gusto mag-relax pala, pamasahe, pamanyos ka sang DTX herbal oil, gusto mo nga matulugan ka dayon, lavender scent, gusto mo lang mag-relax pala, kag kung kung gusto mong active kag hapon, after nga nagpamasahe, nagpahilot, mag-DTX herbal oil, lemon scent. Kag sa mga may arthritis, tumarka mo sang extend food supplement for men. Mga driver, mga gasoline boy, taga-trabaho sa gabi, magtumarka mo sang extend food supplement for men. Isalota lang ini ko ni may pulis nga nahulog, membro sa Bantay Dagat sa Guimaras. Na-identify nini sa Subong Langgid, ngalan niya si Police Staff Sergeant Michael Gatinaw. Police Staff Sergeant Michael Gatinaw, naulog ini sa ilang pump boat kahapon, kagabi 8:30. Kaya nagalaga sila sa mga suspect sang palupad bla. Dira sa baybayon sang Giwanon. Palupad, ano ganin I think the troll ba nimo, hindi lang ko familiar gets ang mga terminology sa illegal fishing. Dira sa Giwanon, Nueva Valencia Guimaras. So suno sa pulis ang Nueva Valencia Guimaras, posible ang pinakalapit nga isla nga nahulog siya, no? Nahulog siya kay inablang guroy sa panghawid par gurpi lang nagpasigurbot ang boat captain. Nahulog ini sa kay nagalaga sila sa sa may ato mga sospitsado sa illegal fishing. Natabo inadra sa Giwanon, Nueva Valencia Guimaras. So open si inadra, posible ang pinakalapit nga isla nga hapitan niya. We hope nga buhi pa siya, pero tikon ano gid man ang worst case scenario nga natabo sa iya. Sa isla sang Unisan, Nueva Valencia Guimaras. So ang iyang ngalan sini, Police Staff Sergeant Michael Gatinaw, missing pa asa sa sining oras. Sige. Tani sa mga muna nga operation ng aton mga kapulisan, dapat may may safety vest bala sa aton sining mga kabyanan, kaya di mo mapakta na mo kasi dagat kag-operate. Tani ang standard sinang SOP bala, naka life vest ang aton nga mga pulis, no? Isa pa na mangin questionable mabala na sa mga operation bala. Bawangkot sa to kung antes sila magsaka to sa pump boat, nakasuksok na sang ilang safety gear. Muna. Kay ang information nga nabaton nga ang iyang description naka-shorts, nakasuksok sang blue. Tik mag-blue tib lang kung ano yung life vest niya, orange na color niya mo. So, wala to ma-specify gid sang grupo sang Task Force Bantay Dagat dira sang Guimaras Police Provincial Office. Kung nakasuksok sang life vest, ining missing subong nga si Police Staff Sergeant Michael Gatinaw. Ipapalo up ta na kay practice pa wala tabla mga SOP procedure sa mga pulis naton pang nanglitan nga nag-operate sila sa mga karagatan naton, no? Especially kung nagalaga sila sa mga mga makabig nga mga illegal nga nagapatigayon sa illegal fishing da. Sa aton sining mga kabyanan kay ti i-anticipate pag hindi ba na may mga armas kay 510 mo. Palukpan ka mo dabi karon. Tama na sila mga pirata. Manamo na sa mga pirata may isog. May mga armas sila da. Anong proteksyon sa mga pulis naton da? Sa aton sining mga ka-K5 pananglitan nga babariyang imo sining nga pambot da. No, sa tunga sang lawod hindi man nami ang tsimpo.
ano ang safety measure na sa aton nga mga kapulisan? Iti sa magsakay ka gani pakadtos Guimaras kina-check gani sa Philippine Coast Guard ka sa mga ano da nga nakasuksok dapat life vest ang mga pasahero da. Hindi pwede lakat ko ay kasuksok life vest. Kapin pa kon line tempo. Tiyan mo paning aton nga mga kapulisan ano man sa aton sini nga mga ka-K5 no. Ti gabay pa nga makita ng ining pulis kagamayo lang ang kaimtangan sini no sa aton sini nga mga ka-K5 pero ti pila na ka oras ang nakaligan 8:30 kagabi. Ti alas 8 no? 12 oras doon. 12 oras na? Oo. Sa aton sini nga mga ka-K5 makapoy manikuay ka pala best mo? Makapoy nisto nga lawod magsagi ka pipeti ang kontrais ng force majeure ang kadulom la kapon. Di ka kunin nakibot kapag labi pag tupa mo sa dagat ga kaya kaw. Kagway ka makitaan, way ka preparar, way ka makapreparar. Sa aton sini nga mga ka-K5 no, ang balod pagid no kung gabi, grabe pag ng balod. Sa aton sini nga mga kabyanan follow up tani karon ha ining update mga ka-K5 no sa sining pulis nga nahulog sa ila sining operasyon dira sa may probinsya sang Guimaras. Alas 8:55 hingagawon ta report ni K5 Kimberly Caluyo. Ari ginadibatihan man ni subong ining pagsulod sang grab kag pagdamo sang grab diri no sa may syudad sang Iloilo. May pila ka mga petisyon nga ginpang padala ang mga taxi drivers asosasyon nga nagapamatok sa pagpadamo sa mga grab unit kag operators no diri sa syudad sang Iloilo. K5 Kimberly Caluyo sa imo sini nga kampiyon nga report. Please stand by. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray, K5 Ted, nagahulat na lang sa karon no ang Association of Taxi Operators in Panay kuning ato nga ginapamunuan ni Mr. Perfecto Yap no bilang presidente regarding din sa petition nila nga gin-file nila ning mga within June or July K5 Ray dara sa may LTFRB Regional Office regarding diri sa pila ka mga violations sa grab sa ila sini nga terms and conditions. You will know no nga ang policy supposedly sa Grab is online booking or ang booking through their application ang pag-pick up sang mga pasahero. Ugaling kay may mga cases sa K5 Ray nga nagapang pick up ang ibang mga Grab drivers sa higad sang dalan nga supposedly para na inatan sa mga taxi, sa jeep o kung sa iban pagid nga mga transport services sa K5 Ray. Kagang isa pagid ri ang kung kaisa ko no may mga area nga ginapilahan sang taxi o kung area nga napila man sila. Dira man sila naga-area ka K5 Ray, ka K5 Ted. Di may mga ebidensya ang pila ka mga taxi operators kag taxi drivers diri sa may syudad sang Iloilo. May mga video sila kay K5 Ray kag may ara dira nga nakabutang pagid man lang nga mga promo, fair promo sa ila sini nga mga unit nga bawal kun tani no or wala tani nadadala no sa ila sini nga pag-operate ka K5 Ray. So mo na nga according diri man sa LTFRB Region 6 with Attorney Salvador Altura Jr. as their officer in charge kag legal counsel nga ang ila sini nga petition din forward na didto sa ila sini nga central office o galing kay ang tawag nga ang central office abi ang naga-accredit sang Grab ka K5 Ted ka K5 Ray kay ang respondent or ang ginareklamo gid sang mga taxi operators ang kumpanya mismo ka K5 Ray ka K5 Ted pero kay since nga dapat patigayunan sang hearing, ibalik liwat diri sang LTFRB Central Office, sa Regional Office diri sa may Iloilo City, ang ining record sa complaint para makapatigayon sang hearing. And after hearing, ibalik naman liwat sa Central Office, kag sila to yung madesisyon kung anong nagakaigo nga penalidad or may mga violations yun man mala ang Grab or may mga grounds for pila ka mga penalties ka K5 Ray, ka K5 Ted. Okay. Mabuti ang Grab, bagambal ka ni Grab, mamo mga private vehicle ni sila nga naka-register sa sining Grab application ka K5 Kim, no? Kag may mga prangkisa ni sila. Ang ila sining transaction is through online. Inablang mag-book ikaw, no? Just like pananglitan nga duway kay taxi nga makitaan dira mabook ikaw sa Grab, no? Ka K5 Kim. Tapos may specific amount na niya nga nakabutang dira kung pila ang imo balaydan sa kung ano kalayoon ka sang imo nga location nga padulungan. So supposedly amo niya ang routine no kung tani isang mga Grab operator. Pero kung komo nga malinya sila da sa mga taxi nga mga terminal sang taxi, mang pick up sila dira, why na iya ginapasugtan ka K5 Kim mo? No kay dapat ang Grab
tanan na magi sa ilang mga online application. So that is why dapat ang Grab company ni mamonitor man nila ilang mga tawag ni mga franchise holder bla sang ila sini nga unit no sa aton sini mga ka-K5 nga why nagabay isang may kumbaga pa may hukos-pokos ka-K5 Kim nga mamonitor na dira mo kung ara ka na mamonitor income mo, mamonitor ang possibly nga rebate or charges abis ang Grab no sa imo ka-K5 Kim no. Pero kung mag-pick up kaya pasahero, hindi na yan mag-register dito sa application. Incoming ka mo ginaya ka K5 Kim? Yes, sa K5 Ray, kay actually ang Grab na actually may online system na sila nga matrack nila mismo no kung diin agi ang driver. That is why gani nung unlike sa mga taxi nga pwede sila ya kaliko sa mga shortcuts, sila ya may specific route gid sila ka K5 K5 TED, especially sa mga highways lang sila na dapat maglabay. Kung kaisa na, especially kung hindi ila unit or naga-drive lang sila, diba si tendency kung ma-make up sila sang pasahero, wala na nagadugang sa income niya sang kabilugan nila lang nga income sa wala nila gina-declare ka K5 Ray, no? Amo na pa, basi ibla ma-take advantage man ang mga drivers ya or operators ya mismo sang Grab. Anyways, actually may mga advantages mo rin, no? Ang disadvantages muna no? Kasi siyempre nagkakakompetensyahan ng mga taxi driver naton sa mga bagay nga ilan mga taxi driver nato wala sila online booking mo, no? Mapila antos pila di gani mangita sang pasahero sa dalan. Unlike sa Grab nga may ara gina sila customer online sa online na booking app, no? Sa aton sa mga ka-K5 but ang nami naman diri sa Grab, no? Kaya ining mga salakyan nga ginagamit ni ka-K5 Kim, mga private vehicle ni mo. Mga salakyan, sa palbi ako may salakyan ko, ipa-register ko sa Grab, no? Ka-K5 Kim, tagaan ko prangkisa sa Grab. Sa aton sini nga mga ka-K5 nga maka-operate, ang akon nga salakyan bilang Grab unit, pwede ko magamit sa pamilya ko, at the same time, pwede ko yung mapasero mo, ka-K5 Kim. Ang nami dire kay kung pasero ka do komportable kagid balakit kung ikaw tagiya sa salakyan ginapanami man salakyan mo ginapahumot mo da ginalimpyuhan mo da do naka well organized bala ka K5 Kim tapos siyempre ang imo sinibayad kung pasero ka anticipated mo na no makita mo na dira sa mga online application ang imo sinibayad so amula na ang pagka-komportable sa pagsakay sang Grab tapos ang nami dire kung kaysa amo ning ginagamit sa mga may mga masyado conscious kabla sa imo sini nga safety ka K5 Kim nga nablang sa example kung babaye ikaw gabi ka nagapuli no usually Grab kagid na kay ti ang Grab naka-register ang tanan nga mga informations mo dira so hindi gid pwede nga tuntuhon ikaw para sabi sa mga iban dibi nga mga kisa may mga taxi no nga mga hindi man tanan pero kisa may mga reklamo nga ginabastos ginamanyakan ginadulog sa kundin nga lugar, ginahimuslan no sa sulod sang salakyan, iniya dabi kung naka-register ka sa Grab, pag once makasakay ka dira, pwede mo message pamilya mo nakasakay ko sa Grab, amo ning akong unit, makita dayon ang detalye ka K5 Karen. Kung kay sino na tag-iya sang salakyan, sino na ang driver, so less ang krimen nga pwede matabo no sa isa ka pasahero ka K5 Kim no kaluyo. So muna ang advantages da. Sa taxi naman nami man ang taxi kay kung sabi pagdali ikaw way kada time kag chimpo nga mag-book sa online ka K5 Kim way ka pa internet o di way ka hindi kaya mitikuloso sa online booking no sa aton sini nga mga ka K5 ti bulat ka na taxi para ka na taxi kay instantly ara na dayon ang taxi mo as long as damo unit sang taxi nga nagalabay sa syudad no sa aton sini nga mga ka K5 na mga advantages da pero kung kaysa ang disadvantages naman da kaysa may mga taxi maduharos gani ka pang limpyo sa sulod sang taxi nila no? Tapos may ara man nga kung kaysa why na Metro High no pamata-mata na lang di ka manaog ma'am bao sigarilyo sigarilyo kaysa mabal ka di ka manaog ma'am sa K5 yung Sepema alin ko sa SMA ati ma'am go ba metrohan ko ti estimate talang mama 40 ang plugging mo banta-banta ko dumabayad ka gina 120 da ka K5 Kim
Among ito K5 rate, according man rin sa asosasyon man sang taxi, kaya kay since nga nagadamo man ang mga transport services diri sa syudad, kaya dapat maging competitive man sila pinagi sa pagpanami sa ila dira nga aircon. May proper courtesy man bala sa mga pasahero, arab lang nagagreet lang manamian man ang pasahero nga, hello ma'am, good morning. Hindi ko manaog, ma'am, tikong kaisa abi ka K5 rate, may mga tendency nga may mga driver, sa plado bala din ka braog, di nga masa dumamo na ba nga tuno. Actually, amo malang actually ang mga disadvantages from bottom line dabe sa kung balikan to tong petition nila lang ya kung bagang ginapakimbato lang nila to nga kung ano lang naka-state to sa rule o kung sa obligasyon sa isa ka Grab operators amo lang gid na hindi lang sila pagkompetensyahan sa normal ya nga routine sa mga taxi driver no sa aton sini nga mga ka K5 pero sugidan ta kamo sa mga taxi driver para hindi may kumbay bato kamo sa mga Grab taxi sa mga Grab operators para miakag pamutan nyo man mga salakyan nyo no para at least ang pasero bla komportable man magsakay ka K5 Kim Kaluyo. Amo gid kay favorite kung mabalaan mo gina kung kaisa ang iba niya pasahero ga compliment kin nga sir nami amot taxi mo ba amot unit mo ba ti pabalik-balik kung kaisa kwaon pa na number mo nga imuon niya suki ka kay favorite mo na permis sakyan. Amo na nga mga tendencies ka kay favorite pero subong amo na gadamo subong may data ka kung pilak bilog ang Grab operators diri sa syudad. As to operators sa K5 rate, ang per operator, 3 ka unit sa ang maximum na pwede mag-run sa ila. Pero ang number of units na dire ka K5 rate, over 1,000 plus, dulapit na lang mag-2,000 ka K5 rate. Kaya before pandemic, ari na din sila. Tapos, sang doon nag-2021 or nag-2022, doon may mga ginpasulod pag nga mga units. With the approval man mo, with the approval of the city council ba na Actually trending man actually gani ang konsehal da Subong nga nag-approve man isa sa mga nagproponar sa Grab operations diri sa Iloilo Kita mo tarpaulin? Kita mo tarpaulin niya? Away, kita lang tawat tarpaulin niya kay may Grab na. Salamat kay ka K5 Kim Kaluyo. Sige ka K5 Ray, ang ini nga balita nga nadalong sa inyo sa GRX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Balita lagi ka sa LTFRB Region 6, ako naman si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Maricel Baloro Kasiple, Mambing Space J, Maritalia Michelina sa tanan-tanan nga mga online viewers. Salamat kid, duay na ta oras kag chimpo sa aton sa libanwa nga pagpangalagan. Bantayan dugang nga update kag balita karon sa 11 BPS program El Castigador kag K5 Night Watch. Upod naman si Konsihal John Aluhado Kapulot mga kakipay. Sa pangalan na ginamang sang serbisyo publiko kami inyong kinaanda nalagad ninyo sa kahanginan kaupo ninyo sa tagsa kaaga ka K5 Ray Espeha Umalay. Ted Aujero Francia. Para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa